Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa Negros ang amon ikadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bakulod nun, top 2 sa Physician Licensure Examination. Sa Cadiz City, Barangay Treasurer, nagbalik sang karton nga may unod nga malapit sa tunga sa milyon ka pesos nga cash. Sa Bacolod, lalaki nangawat sa boxer shorts kag brief gindakop. May Cebu Bacolod Cebu flights na sa bulan sang Disyembre. Kag sa Good Vibes, saksihan ang mga parol nga himo sa recycled materials. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lalaki nga ginaalagar nagkawat sang boxers kag brief ang arestado. Nadakpan sa akto sang gwardya sang isa ka baligyan sa downtown ang 32 anyos nga si Stephen Ramos nga nagkawat sang brief kag sang boxers shorts suno sa pulis. Isa ka dosena nga assorted nga kolor sang brief ang iya ginkuha kag isa man ka dosena nga boxers. Siya may ginkuha man nga tablet nga nagabalor sang 7,000 pesos. Iya initanan gindala sa iya pagwa sa store nga wala ginbayran sa cashier suno sa gwardiya nga tagreklamo. Detained karon sa Police Station 1 si Ramos. Sa number 9, sa Banwasang Ibi Magalona, Manughilot, ang arestado matapos nga iyagin patay ang iya nga bayaw. I-11 partner ng iya kaigod balay, pilason man sa pagpaniro. Arestado sang Ibi Magalona PNP ang 63 anyos nga manughilot nga si Alejandro Celendron matapos niya tiruhon ang iya sinibayaw kag live-in partner kahapon sa EMI home sa Barangay Tanza sa Ibi Magalona. Patay sa pagpanirong iyabayaw nga si Rigor Magallanes, samtang pilason naman ang iya live-in partner nga si Angeline Magallanes. Pilason man ang iya kaingod nga si Winifredo Justo nga nasalabat lang sang bala. Sunod kay Police Captain Joseph Cantonina, hepe sang Ibi Magalona PNP, ginsita sang suspect ang iya sini nga live-in partner bangod nakulangan sang 67,000 pesos ang iya sini nga ginatago nga kwarta. Iya ginpasibangdan si Angeline bangod siya man lang ang nakabalo kundi ini natago. Naakig ang manghod ni Angeline suno sa pulis kag iya ginhandos sang sundang si Celendron. Ini nagtulod sa suspect nga kuwaon ang iya armas kag iya gintiro ang iya nga bayaw. Nagdalagan pa ang bayaw suno sa pulis upod ang magulang nga si Angeline gani siya ang gintiro man ni Celendron. Nasalabat ang kaingod nila nga si Justo sang bala bangod sa pagpaniro. Patay suno sa pulis bangod sang loss of blood si Rigor, samtang ang live-in partner kag ang suspect kag ang kaingod ang parayo naman nga ginabulong sa ospital. Detained man sa Ibi Magalona PNP si Celendron. Sa number 8, nagduag pula ang Bacolod San Sebastian Cathedral kagabi. Ini may ahot sa pagsuulog sang Red Wednesday sa circular letter ni Bacolod Bishop Patricio Buzon nga ginpagwa damlag pa. Ginhaylo ang mga simbahan para sa simultaneous Red Wednesday Mass kag isa ka ceremonial lighting sa mga simbahan sa duag nga pula. Sunod kay Father Chris Gonzalez, ang Social Action Director, ang Red Wednesday tuigan nga ginapatigayon kag ang tinutuyo sini amo ang pag-isa sa ginaagyan kag ginaantos sa mga gina-persecute nga Kristiyano. Kag tungod man nga may pandemic karon, ginlakip sa gintibong ang mga frontliner kag ang pag-antos sa katawhan bangod sa COVID-19. Dugang man ni Father Chris, upod pagid sa ginaampo ang mga naapektuhan sang bagyo. Ang tema karon, Red means love, one church against COVID-19. Sa number 7, transport sector ang ipaidalom sa surveillance testing para sa COVID-19. Sumugod buwas ka adlaw tubtub sa Domingo. Gipahayag sa Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga si M. Ang nga ila na nasapul ang pamuno sa mga transport sector kag madamo ang nagpabutsag nga ila ipaidalom sa swab testing ang ilang mga drivers. Voluntaryo kag libre ang swab testing nga pagahimuon sa mga taxi drivers, tricycle drivers kag mga drivers sa mga food delivery services. Pati gayunon ang surveillance testing sa Bacolod Respiratory Outpatient Center kag first come first serve basis.
Nagpatigayon sa surveillance testing ang EOC sa nagkanalain nga sektor para masiguro nga hilway sa COVID-19, ilabi na ang mga nagatrabaho sa mga pampubliko nga mga lugar kag mga salakyan. Suno kay ang nagpatigayon man sa kaugalingon nga surveillance testing ang mga pribado nga mga kumbuyahan para mapangapinan man ang kayong lawas sang ilang mga empleyado kag mapaiway ang paglaptas ng virus kung mayara sa ilasang positibo. If I may mention, no, there's one company that conducted 1,800 tests of their employees. And out of that, it yielded 4 confirmed COVID cases. Out of the 1,800, 4 ang taga-Bacolod na positive. So we are happy to report a low positivity rate on that. Sa number 6, nagbukas na ang fish and vegetable section sa food terminal market sa Negros Occidental sa Bacolod. Ini matapos nagnegatibo sa COVID-19 ang resulta sa mga ginsuwab nga close contact sa napatay nga job order casual nga nagpositibo sa virus. Ginpasirang fish and vegetable section para ma-disinfect. Lunes sa napatay ang 45 anyos nga JO casual. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nagnegatibo sa virus ang 19 ka mga security guard kag empleyado nga yara sa amo nga pasilidad. They can open already and resume operations. 19, sir? Yes, 19 ang negative. So that's a perfect score. So thank you, Gid, no, sa pangamuyo sa tanan nga safe ang the rest of our employees. Sa number 5, bukas naman pati ang Kabangkalan City Hall matapos sa ginpasara para sa disinfection kag contact tracing sa sunod sang 3 ka adlaw. Pero katungaw kon 50% lamang ang workforce ang ginbalik. Ininatungod sang padayon ng surveillance testing sa mga empleyado. Damlag pa, may pila ka mga empleyado sa City Engineer's Office, bisan pa sa Assessor's Office nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa Banwas ang Ilog, ginlift na ang lockdown sa Barangay Manalad kahapon. Sunod kay Dr. Monica Pagkaliwagan, ang rural health physician ang 27 nga primary kag secondary contact sa mga nagpositibo ang negatibo sa COVID-19. Din pagkamaayo nga sila na lang ang napabilin sa home quarantine. Pati ang barangay hall ang balik naman sa regular nga mga transaksyon sini. Isa ka nagatrabaho sa ospital kag isa ka nagabusong ang una nga nagpositibo sa COVID-19. Kag sa contact tracing ang utod sa nagabusong nga isa ka personnel sa barangay ang nagpositibo man. Dugang pa ni ang main health center kag birthing clinic diwat na nga magabukas matapos magnegatibo sa COVID-19 ang duha ka nurse nga damlag pa nakitaan sang simptomas. Negative na tanan nga identified primary contacts sa aton nga positive case. So, nang lifted na gid siya, pero ang atong mga primary contacts has to continue their 14-day quarantine. Sa number 4, Bacolod City ang liwat naghinyo sa National Interagency Task Force sa pagpanubo sang community quarantine status sang syudad. Ini kasunod sang manubo na nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City. Samtang hinyo sang obispo nga pagpalipot sang curfew hours para sa simbang gabi ang magadepende naman sa mangin community quarantine status sang Bacolod sa Disyembre. Yaring report ni Marty Go. Humalimpas ang bulan sang Oktubre, handa na kuntani nga mabutang sa Modified General Community Quarantine ang Bacolod City bangod manubo na ang mga kaso sini sang COVID-19. Pero wala ginpahanugutan sang National Interagency Task Force ang hinyo sang Bacolod Emergency Operations Center sa pag-downgrade sang community quarantine status sini. Kahapon, may 13 lamang kabag-o nga kaso ang Bacolod kag may 258 ka-active cases as of November 24. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga karon nga manugtapos na ang bulan sang Nobyembre, liwat nila nga ginpangabay ang National IATF sa pag-de-escalate sang syudad sa MGCQ. Requesting IATF again, may I see this again because we had already tried in the past to ask for the escalation of our status nga kung pwede MGCQ na kita. We had asked that a number of times, but we were told na
yung patineta sa GCQ. And if that is granted, that will have also a corresponding effect sa aton yung mga plano nga ini. Sang nagligad nga semana, naghinyo si Diocese of Bacolod Bishop Patricio Buzon sa alkalde sa pagligwat sang curfew agud mahatagan sang ligwa ang simbahan nga makahiwat sang simbang gabi sumugod Disyembre 16. Suno kay Leonardia, pagahulaton nila anay ang mangin quarantine status sang syudad sa Disyembre antes nila madesisyonan ang hinyo sang obispo. Nagaplano man ang alkalde nga pahanugutan ang mga vendors nga makabaligya sa public plaza sa bulan sang Paskwa kung pahanugutan sang IATF. As of now, there is an intention subject to the approval of the IATF na starting the second half of the month in the spirit of Christmas, we will make it more loose and maybe we can shorten the curfew hours. And if that happens, ang ilang suggestion is that because of Ordinance 934, outside of the established curfew hours, they will give the mayor the authority to make the adjustments. Apesar sang pagnubo sa mga kaso sang COVID-19 sa syudad, nagapahanumdom ang EOC sa publiko nga indi igid sa gihapon magkumpiyansa kag magsunod sa minimum health protocols kasubong sang pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sa social distancing, ilabi na kunyara sa mga pampubliko nga lugar kag ilabi na sa mga shopping malls, merkado kag pampubliko nga salakyan. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 3, sini nga bulan sa Disyembre mayara na sang flights gikan sa Negros Occidental padulong sa Cebu kag pabalik. Ginsiling ni Attorney Ray Fernando Diaz, ang provincial administrator, nga ginaprubahan na ni Gobernador Eugenio Jose Lacson for humanitarian consideration ang hingyo sa mga airlines nga makabiyahe sa bulan sa Disyembre. Suno kay Diaz, ang may isa ka flight ang kada airline sa tagsa ka semana para Bacolod, Cebu, Bacolod flight. Ang Cebu Pacific magabiyahe kada Martes, Miyerkules naman ang AirAsia kag Biyernes ang PAL. May moratorium naman nga ginhingyo ang mga frontliners suno kay Diaz para sa December 24 kag 25 kag December 31 kag January 1, 2021. Magapabili naman nga 2 flights per week ang kada airline para sa Bacolod Manila Bacolod trip. Nagakasayuran nga mangin 1 flight per day sa gihapon ang Bacolod Manila Bacolod flights suno sa kay Diaz. Magapabilin nga 199 passenger per flight. Kag sa barko naman, limitado sa 150 per day ang kadamuon sa mga pasahero nga magaabot kag dapat 3 kaadlaw antes ang trip dapat napadala ang manifesto para mahandaan sa local government units ang pagsugat sa mga nagapi na uli. Kasubong sa gihapon ang protocol sunod sa kay Diaz sa tanan nga mga nagapi na uli. So that is how we want to continue serving our people, no, by providing consistent transportation in and out of Negros Occidental. Also to continue the flow of goods coming in and out of Negros Occidental. Calibrated lang kita. We cannot be complacent, no, knowing that a simple mistake, no, or a simple carelessness can lead again to an epidemic. Sa Cadiz City Barangay Treasurer ang nag-uli sang karton nga may unod nga kapin sa 500,000 pesos nga cash. Tigaylo nga syringe ang unod sang box nga ginbakal, cash ang nangin unod sini. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Sa emergency drugstore sa Cabahog Street sa Cadiz City, nagbakal sang isa ka box ng syringe ang barangay treasurer sa barangay Andres Bonifacio na si Celia Rose Mirais Martes ang aga. Pagdaw sa isang box, iya lang man hindi ginrekta dala pa uli. Hatag sa ako, sabi sa 1,100, so yung tagal ko sa 1,100. Wala iya na buksan, ma'am. Wala. Sang kindaho isa imo. Ikaw wala ka man kabukas. So, ayun yan. Pagkuha mo, ano ginabra mo na son? Tapos ko lang sakay sa salakyan, sir. Tapos nagbalik na sa barangay. Naglibot-libot pa kami kayo naging pangita para magbakay. Pagkasunod nga adlaw, sang gamito na ang mga syringe, nakibot siya sang ginpahibalo siya sang ilang nga midwife nga imbis ng mga syringe. Cash ang unod sang karton, masobra sa 410,000 pesos ang unod sang box. Nagpangayo sila sa bulig sa Cadiz PNP para ma-facilitate ang pagbalik sang kwarta.
Sunod sa hepe sang PNP nga si Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, gintago sang tag-iya sa butika ang kwarta sa box. Wala magdahom ang iyang empleyado nga kwarta ang unod sang karton. Karon ang nahatag actually, way man niya guro na check, no? Ang nahatag sang staff. So amo to galing ilang cash box nga ging sulod mismo da sa box sang syringe nga tutong unod nga sang kwarta amounting to 410,500 pesos ang unod worth, no? Sang cash money. Bangod sa ginpakita nga katampad, natala na nila pasidunggan sa madasod nga semana ang barangay treasurer. Munag na pasalamatan na, munag gali next week kanino i-acknowledge na gini to recognize sang honesty sa aton barangay treasurer, no, sa barangay Andres Bonifacio pagi sina sa iya, no, naging balik ang ina nga amount, no, nga kwarta. So ang nami lang, no, kay may ara pa bala kita mo mga utod, no, kabalo kita nga kapigado subong sa kimpo lalo na pandemic kita. Sunod sa kay Celia Rose, bisan sino ang nagakinahanglan sang kwarta karon bangod sa pandemic, pero ginpinsar niya nga ang tag-iya sang kwarta ang base mas nagakinahanglan sini gani iya ini nga ginbalik. First, sir, hindi na sa akin mo. So, gawari, hindi sa tagiya. Sang kwarta. Kasi wala pa kabalo. Basi kinanglan mo ito nila. Mga emergency man silang kinanglan mo ito nga ginatipon nilang kwarta. So, basta ang gusto ko lang sir, ibalik. Ibalik ko na dito. Ang lokal nga panguluan sang Cadiz ang natala naman nga magkilala sa hinimuan sa barangay treasurer. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka Bacolod noon ang nangilu sa physician licensure examination. Iya kaupod sa number 2 spot, isa man kanigrense. Yaring report ni Marshall Buico. Nanging top 2 sa bag-ulang natapos nga physician licensure examination ang graduate sa University of St. LaSalle College of Medicine nga si Patrick Joseph Mabugat. Siya ang nakakuha sang rating nga 88.58%. Si Patrick nga anak sang anay OIC Director sang Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Calixto Mabugat ang nagpangduwa sa 3,538 ka mga nakapasar gikan sa 4,704 nga nagahandom mangin licensed physician. Suno kay Mabugat, wala gid siya maglaom nga mag-top 2 kundi iya lang handom amo ang makapasar sa exams. Actually, wala gid ko nag-expect. Pero mo na namin kung wala i-expect, once mabatunan mo, ang good news, sadya ka gid. For me, ang aim ko na gid was makapasar, maging doktor. That's enough honor for me and my family na yung makabulig sa iban. Pero, sa nabalaan ko, it's a very big blessing na to me and to my family man. Mabugat ang nangin top 1 man sa Medical Technology Board Examination sang tuig 2014. Iya sa gyapon inspirasyon suno sa iya among iya pamilya, mga abyan, kag ang iya fiancé nga nakapasar man sa licensure exam. Very big inspiration din for me is my family. Ang mother ko, ang father ko, ang mga manghod ko, wala ko siyang fiancé. Family sa fiancé ko, tanang yung relatives ko, friends, mentors, teachers, doctors. From R to Lasal, tanang yung Bacolod noon, naglasanon, naging encouragement, di ka muna ako, naging inspiration. So that was my biggest driving factor dito, ng mga budlay, kag magtuon mayo, para makuha ko niya. Isa man ka negrense ang nakatay ni Mabugat sa top 2 spot, si Adrian Emmanuel Teves nga physical therapy graduate sa Silliman University sang 2014 ang nakakuha man sang rating nga 88.58%. Si Adrian ang anak ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves. Martian Muico para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, nangin instant nga attraction sa Police Station 2 ang mga parol nga himo gikan sa recyclable materials. 12 ka mga barangay sa idalom sa Police Station 2 sa Bacolod ang nagpasakop diri. Yaring report ni Romeo Subaldo. Naghatag sang kasanag sa Gwa mismo sa Police Station 2 sa Bacolod ining mga parol nga yara sa Gwa. Sa una nga pagtulok, hindi ka magpensar nga himo ini sa recycled materials. Ang ini nga parol sa barangay 18 himo sa mga face mask. May upod pa nga manikin nga naka-PPE, simbolo sang isa ka frontliner bangod ang barangay nahamtang lang sa tabok sang CLMMRH. Ang iya naman parol sa barangay 17 kung imo himutaran ang himo gali sa mga panit sang mani, tansan, plastic spoon kag empty soft drink bottles. Ang ini naman nga puti nga parol ang himo sa plastic cups kag plastic spoon. Kag may nawong pa sang persona nga naga face mask sa tunga.
Ining green parol ang may litrato pa sa presidente, naghatag kolor diri ang empty plastic bottles sang soft drinks. Sino ba lang magdumdum nga ang ini nga maduagon nga parol ang himo gali sa mga kutsara. Ang kilid sini mga pakete sang gatas kag noodles samtang ginapalibutan sang empty bottles sang bleach. Coronavirus naman ang disenyo sang sini nga parol nga himo man sa empty bottles sa bleach. Ini naman nga parol ang napuno sa mga bituon, mga buli gali sang empty bottles ng soft drinks. Ang puti naman nga parol sa Barangay 3 ang himo sa mga shells gikan sa isa ka kilala nga kalan-an sang seafoods sa ilang nga barangay. May coronavirus pa nga disenyo sa tunga. Sunod sa kay punong Barangay Rogelio Pabiana Jr. sa Barangay 17, may organisasyon ang 12 ka mga barangay nga nasakop sa Police Station 2 pag ilan na pensaran nga magpa-indes-indes sa mga parol gamit ang recycled materials. Actually, ginkuha namon sa tungod sa solid waste kay tiga practices kita sa Republic Act 9003 kag together sang subo nga pandemic na tabo sa bilog nga kalibutan. So amo nang that's why nga siling ko wala kamo obra mga barangay official iski council sa barangay nyo kag tanan mga staff nyo maka-create kita sa isa ka bagay nga lantern para i-display naton sa station 2. Bangod sa mga parol, nangin instant nga atraksyon ang Police Station 2 sa karon. Gusto man nila nga magatag man sang gamay nga kalipay ma'am sa mga pumuluyo nila pagi sa pag-design sang mga COVID lanterns. With the team nga may hope sa sini nga pandemic with regards ni sa aton na mga pag-exhibit manila sa mga sari-sari nila ng lanterns made of recycled materials. Suno sa mga nagalantaw, wala sila nagalaom nga amo sini ka creative ang mga barangay sa amo nga area. Lain-lain nga barangay may creativity man gali sila no nang nakitaan man sa mga ilang obra. Natala na ang judging para sa amo nga pag-contest. Puno kita sa good news today, Barb. Number 2, number 1 story sa good vibes. Puros good vibes ang ginadala sa aton. Kinami ruming kung mga amo ning story. Yes, ang mga ginapakabait. Kung pwede pa lang everyday, good news ang ginadulong sa aton nga mga sa aton nga mga tumalanaw. Kag congratulations sa ruming ha sa number 2. Bata ni Colonel Mabugat, Barb. Sir, congrats man sir ha. Number 1 siya sa medtech nga examination. Na-cover naman namin. Yes, before. Tapos subong para naman sa mga physician, number 2 siya. Grabe na mga consistent. Buta na ko, di na lang tani po sa ila niya magtupad sa ila. Pero kanami kag ato Barb ang honest nga kuan nga barangay transfer sa Cali City despite sa amo nga panahon sa karon may pandemic. Bisan amo ra kadako sa amount, imagine almost $500,000 pesos. Wala sa namin sa nga baligani. Bisan ako sa tantanta kailangan man kwarta pero ginapapinsarya Barb. Correct. Mas kailangan ni basta sa tao nga nagapanag-iya sila sa akon. Kag kita no nagadayaw giduming sa mga amo nga klase sang anong tawag na attitudes ang sinaklase sang mga kiniiya sang tao nga wala gakadula wala sa kung anong instructor. Correct. Amo ginananta subong. Kag Barb, pila na nakadlaw before Christmas? 29 days na lang. Dali na lang. Tapit na lang. Ay. Nami na gani mga news kilapit na Christmas siguro. Kabay patayuyo na rumi. Okay. Kaag amo yan mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtubuas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.